The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaathagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects, Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day! Welcome naman diri sa aton nga program More Power at Your Service. Ini ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa aton sini nga mga konsumidor. Kag sa subong nga episode sang aton nga pagpangalagad, aton nga pagahiwaton ang ikaduha nga hugnat sang aton nga raffle draw sa aton nga e-billing diri sa More Power. And I hope no ang tanan nga nagalantaw sa aton naga-monitor subong nakaparegister na kamo sa e-billing para nga every month ma-receive nyo na ang inyong nga bill through your registered email account, Gmail man na, Yahoo, or kung ano man no, nga klase sang inyo sining nga email account. And of course, subong pag-updan kita sang aton nga DTI representative para nga mag-witness sang aton sining nga E-RAFFLE draw para mapasiguro naton ang matinlo, wala sang hocus-pocus no sa pag-draw naton kag ang matuod-tuod gid lamang nga winner ang iga-deklarar no sa subong iya nga pagpangalagad naton or pagkiwat naton sa nga second month no sa aton sini nga E-RAFFLE. We have Miss Joy Ann Irazo, DTI representative. Ma'am, good day sa imo kag welcome sa aton sini nga second month sa aton sini nga raffle draw. Ma'am Joy, kag advance congratulations naman sa 50 winners sa subong nga adlaw. Yes, that's right. 50 winners sang 500 worth of e-gift. And of course, pag-updan man kita kag maga-witness man ang aton sining manager for customer care, Miss Maricon Garrido. Kaway-kaway. Yes. And of course, ang aton nga Vice President for Marketing and Corporate Affairs and Customer Care, Ma'am Marie Chris Cabalhin. Good morning. Yes. Thank you so much, ma'am, sa pag-join sa aton subong second month no sa aton sining raffle draw. Okay? Ready na bala ka mo? Kag excited na? Abe, pamatian ta? Ayun. Sige. So, ma'am, please, ipindot na ang para sa aton nga first winner. Okay. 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 Okay, then remove na lang. Yan. Remove. Okay. Go lang, ma'am. Okay. Okay, so i-continue mo lang, ma'am, ang pag-draw. Makita man natin ang 50 results, no? Yes. Kay we have 50 winners sa subong nga month, no? So sa aton sini nga mga listeners, makita ninyo sa piyak naton nga screen ang aton sini nga QR code. Pwede nyo dira i-picturean, no? Kag after ninyo nga ma-picturean, makita may ara dira nga mga information nga kinahanglan ninyo, no? Nga i-fill in. So we have i-run through nato, no? While nag-alantaw kamo sang aton sini nga raffle draw.
So pag open ninyo sang link, no, i-scan nyo lang ang ini nga link or nga QR code, then open Safari kung naka Apple phone ka mo, and then makita ninyo ang ini nga information. May nakabutang dira ang ano ang mga benefits, no, nga makuha ninyo kung mag-enroll ka mo sa e-billing, and then just type your email account. Let's say for example, i-type ko ang akon nga email account, okay, at gmail.com, and then please click yes to proceed with the registration. Just click yes and then next, and then may nakabutang diri ang mga terms and conditions, data privacy, consent, and accuracy of information notice. So, pwede nyo diri basahon. And then, I agree to the above terms and conditions. Just click yes. And then, click next. And then, gapangayo ni siya sa account number. Ang account number ninyo is composed of 6 letters and 8-digit number. Ang first example, be taga Haro, Kubay Haro ka mo. So, Kub. Ang inyong account number, makita nyo na siya sa inyong statement of account or sa spot bill ninyo, ang 12-digit number. So, Harkob, and then sample lang, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, and then next, okay. So, last name, example, last name ko is Fantilaga. And then, Joy. Okay, and then my middle name is Fasinal. Okay, and then ang email address, so you have options, no, if kung gusto niyo magpa-register multiple emails or isa lang. Let's say for example, ang email address ko nga gamiton, ari siya, 662@gmail.com. Innov Communication. Yes, ma'am. Close lang. And then my number is, let's say for example, 0919074428. And then the name of requester applicant, kung halimbawa ako man ang owner, no, or sang account, i-click nyo lang ni, or kung hindi, ano ang relationship nyo sa nakapangalan sa inyo nga bill. So let's say same as account number, and then next. And then, how did you learn about More Power's e-billing? So, pwede sa Facebook, sa radio, sa barangay, sa More Power office, or paano nyo nabalaan ang e-billing? So, let's say, nabalaan ko sa Facebook. And the next, and then, which social media page did you learn about the e-billing? Sa More Power ba? Sa ibang nga radio station? So, let's say, sa More Power. Okay, and then, nakabutang dira sa last, no, option ninyo nga your submission has been recorded. A confirmation message will be sent to your registered email address and or mobile number within 24 hours once your application has been verified. So may ma-receive ka mo nga email confirmation sa inyo nga email account. So let's check kung may email confirmation ako nga na-receive sa akon nga email account, no? So ari na, dasig lang na siya, no? In less than a second naka-receive na ko sang akon nga email kung ano ang mga gin-answer ko diri for review. Okay? So, i-double check nyo kung insakto ang mga information nga ginsulat. Okay? So, kung may sala, pwede ka mo kapa-register liwat. Okay? So, ari siya. So, insakto man. So, hindi na ako mag-repeat since I'm sure nga insakto ang ako nga email account nga gin butang. So, ang isa pa gid, no, sa gusto man naton nga i-clear dire, kung ang inyong nga email or ang inyong nga account number nga gin pa-register is sala, no, invalid, mabalaan na siya sang system sang More Power nga invalid. So, maka-receive ka man na sang text message, no,
within 24 hours nga ang inyong registration nagahambal nga ang inyong email or ang inyong account number is incorrect. So kung maka-receive ka mo sang message nga incorrect ang inyong account number nga ginpa-register, dapat nga magpa-register ka mo liwat. Okay, so you have to re-register within 24 hours or after 24 hours kung wala ka mo sang may ma-receive no nga text message. Kay most likely kung wala ka mo sa may ma-receive nga text message, meaning sala pagid ang number nga inyo nga gin pa-register. So ang very important gid nga para nga successfully maka-register ka mo sa e-billing, you have to double check gid ang account number nga gin pa-register ninyo. Make sure nga insakto ang gin input kag make sure man nga ang cellphone number no nga gin input ninyo pagpa-register ninyo are all correct. Kay kung hindi, number 1, wala ka mo may ma-receive nga text confirmation, kag wala man ka mo sa may ma-receive nga email confirmation nga successful ang inyo nga registration. And once validated, ni insakto ang inyo nga information nga gin-provide no during your registration, you have a chance to win no sa monthly draw sang More Power. We have also preliminary draw kag grand draw. So ang aton nga monthly draw, ang first draw naton ginhiwat sang September and ang second draw naton subong no subong nga adlaw, and ang third monthly draw naton hiwaton naton sa November. Okay? Ang gina-play na naton or ginapagwa na naton ang aton nga mga winners no every last Friday of the month. And may ara kita nga replay sa duha ka istasyon, 2 major stations no dili sa Iloilo. Ang replay mabatian man sa Bobo Radio kag RMN. Ang first draw or ang live gid naton is mabatian ninyo sa diri sa Facebook page sang More Power Iloilo, and then may replay man kita on Friday 1:30 to 2 p.m. sa Action Radio Iloilo. So gani sa aton sini nga mga customers no, sa mga wala pa nakapa-register, gina-encourage ginamon kamo nga magpa-register nga 1 registration per account. So kung multiple accounts ka mo dira, especially sa mga commercial or even sa residential no, kung damo ka mo yabalay and then same nga mga account names no ang ginagamit ninyo, wag yes ang problema kay ang ginabasehan man lang natin is ang account number. Okay, ang account number, kung multiple account number, dapat kada account number 1 registration. Okay, para the following month ma-receive nyo na ang inyong bill through your email account, para ti ang ato sini nga tinutoy is mabuhinan ang stress no kag easy access pa sa inyo nga bill every month. Okay, balikan na naton ang ongoing nga pag-draw with our DTI representative. Pila ng aton nga winners, Ma'am Joy? Hindi ko na. We already have 30 winners, no? Makita ninyo sa screen, no? Sa other side, ang ongoing nga pag-draw sa aton sini nga mga winners. And, of course, ang complete lists, no? Sa aton nga 50 winners of 500 pesos worth of e-gift ang iga-post naton sa aton sini nga Facebook page sa More Power Iloilo. Kag, makita man ninyo ang iban nga mga winners nato no, ari gina flash naton sa screen ang ila sini nga mga testimonies no after nga na receive nila ang e-gift, kag of course ang iban kaon nila no sa mga restaurant nga accredited sa nga e-gift. Alright, so we already have 33 winners no, and we still have 17 winners to go no, para nga ma-complete naton ang aton sini nga 50 winners para sa subong iya nga
nga draw naton. Okay. So, sige lang ang pagpindot ni Ma'am Joy sa aton sining Wheel of Names kung sino ang mapalad no nga magadaog sa aton sining second month sa aton sining E-RAFFLE draw. Okay. Sige. And of course, later, try naton nga magtawag Miss Con base pwede kita makakuha sa contact number. Sang first winner naton, try naton nga tawagan si Parenio Teresa. Parenio Teresa para nga makuhaan naton siya sang reaction pwede gid Miss Ko no nga ma-send diri sa aton sini nga Viber ang iyang contact number para nga makuhaan naton siya sang reaction kay nagpa-register siya. Actually, ang sa subong nga draw naton no, aside sa mga nagpa-register para sa subong nga bulan na ang included diri is ang included sa sining mga pangalan diri are those nga nagpa-register halin sa cut-off naton sang September 28 at 12 noon onwards until October 25 12 noon. So mga nagpa-register starting October 25 12:01 PM onwards, no, ma-include naman ang inyong name sa November naton nga monthly draw. Kay nag-cut off na kita para sa October nga draw naton kahapon or sa October 25 12 noon. Okay, so try naton nga tawagan si Ma'am Paranyo or pwede man si Sonza Ricarte Obilios. Try naton nga tawagan kag kuan man naton siya no sa nga iya sini nga reaction. As I said earlier no, ang included sini gindalaman diri naton sa draw naton ang mga nagpa-register before sa aton sini nga promo nga gin-launch before September 1, 2023. So kung nagpa-register ka gali, no? Since nga nag-take over kita until August 31, 2023, still you have a chance to win 500 pesos worth of e-gift sa subong nga bulan. Kag sa mga non-winners, by the way, sa September, October, kag November nga monthly draw naton, you have a chance to win sa preliminary draw naton hiwaton sa December and January. Kag may ara pagid kamo chance nga magdaog kung hindi pagid kamo magdaog sa preliminary draw kay hindi kamo mapilian ni Ma'am Joy, may chance pagid kamo nga magdaog sa grand draw. Kag sa grand draw naton mas dako pagid nga premyo ang gahulat. Gusto nyo ang e-bike kag e-4 wheel, so amo nang aton sini nga premyo. Kag of course ang aton nga 500 e-gift kag may dugang pagid nga 1,000 worth of e-gift no ang madagaan sa aton sini nga mga winners. So ano pa ang ginahulat nyo, magpa-register na diri sa aton nga e-bill because sa e-bill sang more power, less stress ka na, easy access pa. Okay? So, nakita na yung honey partner naton ang contact number ni Ma'am Paranyo or ni Ma'am Sonza or next winner naton si Ma'am Tagdaug Marilyn para ma-try nato no nga tawagan ang aton siniyang nga winner no diri sa aton sini nga i-billing. Okay. Alright, so gina-try naton subong nga tawagan si Ma'am Paranyo, isa sa mga winners naton sa e-billing. Okay, wala ni siya nakahibalo nga gapanawag kita sa iya. Okay, naga-ring lang ang iya nga cellphone. Wala gid siya kasabat. Basi ano ning ginahimo niya subong. Basi busy si Ma'am Paranyo. Wala gid. Try naton miss ko si Saban Benji.
Harantilia. Saban Benji Harantilia. Okay, pila naman 50 kawin. na. Okay, so 50 na. Okay, complete na. Okay, sige. Sige. So, may ari kita diri subong na tawagan nga isa sa mga winner naton. Hello, sir. Sa imo. Yes, Yes, what's your name? Christian Mamades. Christian Mamades. Mamades from Cecilia. Palabago Haro. Balabago, Haro. Kasi sino nakapangalan ng account number? Ang inyong bill? Sa mother ko kay Cecilia Mamades. Okay, so congratulations, sir. Ikaw isa sa mga winner sa aton nga 500 pesos nga e-gift. Thank you, thank you. Okay, so sana ikaw nagpa-register? Sana ka nagpa-register, sir, sa e-billing sang more? Hello? Hello, sa Thursday last week. Sang Saturday last week? Thursday. Thursday. Paano mo nabalaan ang e-billing sang more power? Nakita ko sa PCCI dito sa Marriott. Ay, wow! Sang may event kita sa PCCI, sa Marriott, sang last Thursday, sang last October 19. So, congratulations, sir. Hulaton mo lang ang link, no, nga igapadala namon para nga magamit mo na ang imo nga e-gift worth 500 pesos. Anong mensahe nga maluyag mo nga ihatag, number 1, sa mga consumers sa More Power nga wala pa nakaparegister sa e-billing? Kag of course, sa aton man sinisa sa More Power man sa management. Magpa-register na kamo sa e-billing para mas mahapos sa inyo ma-monitor ang inyong billing sa More Power para masend na nila sa inyong email. Sa More Power, padayon lang sa mayo nga serbisyo sa inyong city. Alright, thank you so much! Okay, Miss Cont, i-check din naton. We have Goles Benito. Pwede naton matawagan ang aton sininga winner. Okay? Pakisend sa aton nga Viber para ma-call na naton si Sir Benito. Okay, ay na siya sa linya. Hello, Sir Benito Goles. Mayong adlaw sa imo. Yes, ma'am. Good morning. Yes, sir. Congratulations. Isa ikaw sa mga winners ng 50 or isa ikaw sa mga winners ng 500 worth of e-gift sa e-billing promo sa More Power. Wow. Yes. Sir, sana ikaw nagpa-register. More power to more power. Yes. Sir, sana ikaw nagpa-register sa e-billing. Nalipat ko ma'am. Actually, masisikip na niya ako nagpa-register. Pero ang inyo nga bill subong, gaka-receive nyo na through your email. Yes, ma'am. Okay, so wala na kamo gabaton sang hard copy or ang statement of account ged. Yes, ma'am. Wala na. Mas Sir, kami ang online kay maka-conserve kita sa paper. okay. Good. Sir, aside sang kanami, no, sang pag-conserve sa papel, ano pa get ang benefits nga nakuha mo sang nag-switch ikaw from papel to e-billing nga mabaton mo na through your email address? Dasig magbayad, dasig mag-check sa imo bill. Anytime pwede mo ma-check online. So, tamang isa ka economical, convenient. Okay. And of course, no, wala ang gaka-delay sa pagbayad kay makita ang inyo mga jukon baga makita mo insigida kag wala sang delay sa delivery sang bill. Roger, ma'am. Roger. Okay. Sige. Again, Sir Benito Goles, thank you so much. Parang ka-familiar sa name. Parang may business ka mo. Yes, ma'am. Okay, sige. Sige, sir, once again, thank you so much. Hulaton mo lang ang email namon, ang ipadala ang electronic or ang e-gift para nga magamit mo ng imo nga dadagan.
Okay, ma'am. Thank you, ma'am. And more power to more power. Yay! Thank you so much! Thank you, ma'am. Thank you. Sige. Si Miss Con, isa sa mga winners nato, ano? Miss Con, ang ay mo nga pagpangagda sa iban pagid naton nga mga consumers nga until now nagaduha-duha pabala nga wala pa naka-register, base hindi sila maka-receive some bill whatsoever. Ang aton pagid nga pagpangagda sa ila nga magpa-register sa e-billing. Yes, Miss Joy, no? But before that, congratulations! Yes. Gidanay sa aton nga 50 winners sa second raffle draw naton sang e-billing. So, kamo man dira, no, nga aton nga mga consumer. So, ano pa ginaulat naton kundi nga mag-register na ta sa e-billing because gani as mentioned, sa e-billing ni More Power, less stress na. Yes. Tapos, ang inyong nga bills, instead nga makabaton kamo sa mga papel nga kung diin nyo pa na madula niyo pa or kung diin niyo pa masuok. So, ang bills ninyo sa subong, kung mag-register ka mo, ara na sa inyong email. So, anytime, pwede niyo ma-access, pwede niyo mabalikan, kag at the same time, amo na lang na iyang gamiton niyo para magbayad sa inyong bills sa More Power. Yes. So, what are you waiting for? Enroll na sa e-billing para sa next naton nga raffle draw, kamo naman ang may chance nga magdaog. Yes. Para magpa-register ka, tala ka mo sa Facebook page sa More Power. Ang More Power Iloilo, pangitaon nyo dira ang QR code or ang link, and then i-click nyo lang. Ginpakita taman sa inyo kagina ang demo, no? Kung paano magpa-register para nga maka-enroll na kamo sa e-billing sang More Power. Yari na ang bill deposit refund. Kung nakabayad ka sang imo bill deposit sa More Power kag on time ang pagbayad mo sang bill sa sulod sang 3 ka tuig, makuha mo ang imo deposit in 3 easy steps. Step 1. I-check kung qualified ka para sa bill deposit refund. Kung qualified ka sa criteria, personal nga magatawag sa imo ang team sang More Power. Makabaton ka man sang sulat nga nagahatag details na hanungon sa imo eligibility status. Step 2. Ihanda ang mga dokumento. Dalon lang ang imo government-issued ID kung ikaw ang primary account holder. Para naman sa authorized representative, dalon ang notarized special power of attorney o pod ang government-issued ID sa account holder kag sang representative. Step 3. Sit back, relax, kag hulaton ang refund. Mabaton mo ini nga naka-checky o kon ibuhin sa imo nga bill. Magbayad on time para mag-qualify sa bill deposit refund. Because you deserve more. We won't give you anything less. Alright, so again, congratulations sa ato sa nga mga winners kag sa pihak nga bahin ang More Power preparado naman para sa nagahilapit. Pila na gid lamang ka days ang patigayon na ang barangay and Sangguniang Kabataan Election 2023. Para sa dugang nga detalye, yari ang ato sa nga More Power Balita Subong. Naka-high alert sa subong ang More Power agud mapasiguro nga wala sang brownout nga matabo sa syudad sang Iloilo sa adlaw sang eleksyon sa Oktubre 30. Iniman ang ginpasiduro ni Mr. Ruel Castro, President and CEO of More Power, sa iya personal nga pagbisita sa opisina ni Iloilo City Comelec Officer Attorney Rainier Laison sang nagligad nga adlaw. Suro kay Castro nga nagpatigay na sila sa clearing kag maintenance operations para sa mga pasilidad nga malapit sa mga polling centers. Iniagud masiguro nga wala sang sablag sa mga linya nga posible magtuga sang wala ginalauman nga pagkadula sang kuryente. Magadugang man sila sa mga response kag security teams nga magalibot kag mag-standby sa mga lugar sang pagbutuhay kag pag-inisipay sang resulta. Agud nga may insigita nga nagaresponde in kaso nga may line troubles. May ipahamtang man nga mga separado nga command and monitoring team ang Task Force BSKE sa More Power nga magatutok sa electrical related concerns. Sunod pa sa iya nga natapos naman ang mga hotspot correction sa mga linya padulong sa mga polling centers. Agud masiguro nga wala sa mga naga-jumper. Bangod posible man ini nga mangin rason sang brownouts, bangod magatuga ini sa imbalance sa electrical load. Ang high kag red alert sa More Power ang magalawig tubtob sa matapos ang eleksyon kag may proklamar na ang tanan nga mga nagdaog. Dako man nga pasalamat ni Attorney Laison sa personal nga paghatag sang assurance sa iya ni Mr. Castro. Madumduman nga sang nagligan nga 2022 nga eleksyon, nagsulod sa Memorandum of Agreement ang Comelec kag More Power para sa kapareho nga partnership. Ini ang More Power Balita Subong. Thank
Thank you so much sa mga nag-upo sa subong episode sa ato sininga pagpangalagan. Way nakita sa tiyempo. Thank you so much on behalf sa management and staff sa More Power. Ini naman si Joy Fantilaga at your service. Good day. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtub sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.